Siya si Teacher Richel Samson Hipulani sang Tapi National High School sa Kabangkalan City. Magluwa sa pagka-teacher kag advisor, naga-Girl Scout coordinator pa siya kag coach sa chess. Hilig niya ang outdoor activities. Damo, ga-hiking sa mga mampukol. Sa mga bukid? Oo, sa mga bukid. Ga-caving. Ga-caving pa? Ano ba naka-physically? Oo, gasakay sa mga Ferris wheel. sa mga chubib, mga tanan nga mga rides. As personally, ikaw mismo, bilig sa adventure. Oo, namian ko yan sa mga outdoor mga activities. Nakaagi siya trabaho sa Norway sang 2007. Nagmasakit siya dito kag namuno na siya sang doktor dito nga may na-monitor nga murmur o kun huni gikan sa iya nga korason. Ginpabayaan niya lang ini kay wala man siya sa may ginabatsyag. Daw lamang ko to ginhilanat tapos ginubo. Tapos amo to nagpa-check up ko. Ano ba siya mo dito sa doktor? Nang nga pag sakon nga heart nga gin-check ya nga kon nga sang heart may nabatian sa nga may murmur ko no. May murmur. May murmur. Nagpauli siya sa Pilipinas kagiwat nga nagbalik sa teaching sang 2009. Nakabata pa siya. Pero nagaka-monitor sa gihapon sang doktor diri sa Kabangkalan ang murmur sa iyang heart kag madasig siya makapoy. Gani, gin-recommend siya nga makikita sa isa ka espesyalista sa korason o kun cardiologist. Kagang iya cardiologist na mismo ang nag-abiso kay Ma'am Richel nga makigangot sa kay Dr. Judah Guzar, isa ka pediatric interventional cardiologist sa Riverside Medical Center. Nag-decide ko nga mapakonsultate because ang hambal ni Dr. Lusok nga hindi ta napaghulaton ang time nga magbaliskad pa ang flow sang imo nga flow bala sang dugo kag nang magpalanghabok na imo mga kuko nga manggitom ng kuko mo. Tapos until nga such time nga hindi ka nagid pwede maoperahan. Tapos na muna nga gin-recommend ako kay Dr. Guzar nga mapa-check up nga kung anong pwede mahimo para sa akon. Suno kay Dr. Guzar, may ASD o kung atrial septal defect si Ma'am Richel, isa ka klase sang congenital heart disease o kung may buho ang iya korason humalin pa sang bata pa siya. So nakita ang iya nga heart nga ang sa babaw nga parte sang iya nga heart nga dingding, pwede ang aton nga heart may right side kag left side, may dingding na sa babaw kag dalom. So nga babaw nga portion may ara sang buho. Ginatawag na namon nga ASD naman, may mga abbreviations kami mo. ASD ginatawag namon nga Atrial Septal Defect. Okay. So ang buho na makita na siya sa 2D echo. But mas nami nga ma-ultrasound pagin siya namon nga paagi sa do probe or do tube nga ginapaagi sa baba nga ginatawag namon nga TEE, which is transesophageal echocardiography. Ginapaagi na siya para makita namon ang likod nga portion sang buho, para makita namon ang ginatawag namon nga rims or pwede bala masabitan sa mga device. Magbutang kami sang device sa buho na da. Pag-check ni Dr. Guzar sa pasyente, gin-recommend niya ang open heart surgery. Pero si Ma'am Richel, hindi luyag sa sini nga proseso. Gani nag-recommend naman siya sang isa pagig ka proseso nga pwede mahimo sa iya balatian nga hindi kinahanglan nga buksan ang iya nga dughan. Wherein ginobra ko na ang ginatawag naton nga TEE, wherein ang Riverside sa subong ang may amo pa lang na nga gamit para maka-check kita sang amo na nga buho niya. Okay. So pag-check namon sang iya nga buho, gin-offer namon sa teacher. Pati the gold standard for these procedures is open heart surgery. O galing, ang pasyente galing, do hindi siya gusto to think about the kihad sa tunga, the alambre nga ara, the recovery period, idalon siya sa Manila. So, hindi siya sang thoughts na. And she wants to try, gina-offer na ko niya alternative na procedure nga device closure. So, ginatawag din namon niya ASD device closure. So, sa ina nga ASD device closure, sa ina nga device, importante dapat may ara sang sabitan. Ang aton nga device da mismo susulod sang iya nga heart. Kaya ang iya nga heart nga may buho, ara na siya sa tunga. So dapat may ara na kimpitan ng aton device para may ara pungkuan ang device kag hindi siya magtabog. Ang buho sa iya nga heart
ang tapalan pero hindi siya kinahanglan ipaidalom sa open heart surgery. May device nga isulod sa iya nga heart, pinaagi lang sa catheter kag ipaagi ini sa iya nga hita. Ginabutang ang device sa tunga sang buho kag kun mag-okay na ang posisyon, ginakakas ang cable. Suno kay Dr. Guzar, safe ang ini nga device kay wala nagakatuktukan. Himo abi sa nickel titanium alloy. Kung may R kada device, wala na siya gatuktok. Wala na siya magnet sa MRI or magnetic resonance imaging naton, kag wala na siya ga-alarm sa airport. It would just take 6 months to 1 year na matamat siya, makamangan siya sang iyang unod kag maging parte na siya sang atong lawas. Mga duha lang ka oras ang procedure kag hindi na kinahanglan si Ma'am Richelle nga magtinerpa sang malawig sa ospital kay gamay lang gid ang iya nga pilas. Wala siya need to stay for at least 5 to 7 days. Wala siya giniisip na post-op pain. Kag ang kadakoon sa iyang pilas, to kasing dako lang siguro sang bala sang ballpen or the most siguro bala sang pentel pen. Amo lang gini kadako ang iyang dakoon sang pilas sa hita. So sa hita lang na siya ginapaagi ang catheter kag amo dito magsulod sa sulod sang heart. Ginassist siya sa pediatric interventional cardiologist halin sa Iloilo nga si Dr. Myla Alfeche. Kag naghatag naman sang thoracovascular anesthesia care amo si Dr. Mary Grace Mangante. Ang procedure diri ginhimo sa Riverside kaysa subong may mga facility ng Riverside para diri gani hindi na kinahanglan nga magbiyahe pa Manila para sa sininga procedure. Ini ang pinakauna nga tion nga gin-perform ang ini nga procedure sa isla sang Negros kag diri una natabo sa Riverside Medical Center. Tama tayo mga adult nga mga procedures. So sa case sa kay doktor nga ginaobra is amo ni una gini si ma'am sa ang ASD amo ni una sa Negros nga ginobra niya. First, di man gali another first. Yes, for Negros. Pero siyempre sa Manila, sa Iloilo or Cebu, mayara na yung ginaobra. November last year, naoperahan si Ma'am Richelle kag nakabalik na siya subong sa pagtudlo. Subong, makalakat-lakat na siya sang normal nga wala ginahapo. Matapos ang iya inagyan, isa ka bagay ang narealisar ni Ma'am Richelle. Isa lang ang kabuhi. Gani dapat ang ikaayong lawas ginahalungan. Kung makagastos ang dako sa material nga bagay, hindi magduha-duha magastos ang dako man para sa health. Daw ang ano gali ang gift of life gali precious gid. Tapos nang okay lang nga magasto ka nga para lang sa health. Nya kay sometimes gani gagasto ta sa cellphone, para sa cellphone daw ko okay lang man gani nga ang amount mahal. Gali kay gusto ta. That's why nga kon ang isa gali ka health nang dapat nang gustuhon taman nga mag-ayo. Kaya kung hindi mo gusto, di nang pabayaan mo lang, mabot ang time nga nang it's too late na nga, hindi na pwede nga isalbaron pa. So dapat nga kung may oras pa, nang same lang nila nga do your best and God will do the rest. Nga himuon mo ang tanan. Tapos ang tanan ihatag mo gid sa Ginoo, kiti tao lang man ta. Bisan ano ta nga igod-igod kun hindi pag-grant sang Ginoo, hindi man ginaiya. Subong, balik na sa normal ang panggawi ni Ma'am Richelle. Na-promote pa siya last month. Ang tanan niya ngaging gasto para sa iya, worth it. Kaya na-extend ang iya kabuhi para makaupod ang iya nga pamilya.